The Hiligaynon word baligya means selling or sell. It also means to sell or to dispose of by sale. Baligya. Nagabaligya ka sini? Nagabaligya ka sini? Are you selling this? Nagabaligya ka sini? Tagpila ang pagbaligya mo sining mga lapis. Tagpila ang pagbaligya mo sining mga lapis. For how much each do you sell these pencils? Tagpila ang pagbaligya mo sining mga lapis. Ginabaligya mo ina? Ginabaligya mo ina? Do you sell that? Ginabaligya mo ina? Ibaligya mo sa akon ining mga sapatos. Ibaligya mo sa akon ining mga sapatos. Sell me these shoes. Ibaligya mo sa akon ining mga sapatos. Nabaligyaan kami didto sining baka. Nabaligyaan kami didto sining baka. This cow was sold to us there. Nabaligyaan kami didto sining baka. Ginbaligyaan nila kami sini. Ginbaligyaan nila kami sini. They sold it to us. Ginbaligyaan nila kami sini. And that is all about our Hiligaynon word for the day, baligya. If you learned something new from this video, please don't forget to click like, leave a comment, and subscribe. Moreover, you might also want to watch the next video on the screen. Maraming salamat, thank you for watching, and see you in the next video.